120 ka inbound travelers ukon mga nagabot sa Negros Occidental sa mga bulan nagpositibo sa COVID-19. Yaring balita nga itong gintutukan. Ginakalarma sa Provincial Health Office ang pagsipa sa numero sa mga nagabot sa Negros Occidental nga nag-reactive sa rapid antigen test kag sa ulihi nagapositibo sa COVID-19. Sa Domingo, masobra 83% ukon, 76 ka mga nag-abot sa probinsya sa Kayserplano, gikan Manila ang nagpositibo sa COVID-19. Sa bunga bulan sunod sa PHO, may 120 na ka mga inbound travelers ukon locally stranded individuals ang nagpositibo sa COVID-19. Nagalaom ang probinsya nga magadumo na ini sa pagpatuman sang no RT-PCR test, no entry policy sa probinsya, kag limitado man nga flights gikan sa alert level 3 areas. We never said that if you are fully vaccinated or even if you have a booster, you can never get infected. We never said that. What we're saying is, if you do get infected, most likely it will be mild. No? So I still like the public to understand that. Sa Bacolod City, namutikan sa City Health Office ang pagkaubos sang supply sang duha ka paracetamol brands. Panugyan sa CHO, kaay isang kilala nga brands, epektibo man ang generic kang iban nga brands sang bulong. Pwede na nga nag-shortage sa ato kitungod sa ongoing tanga vaccination. Ang iban pangandam nga basi maglain matsyag, panakit ang lawas tungod sa vaccination, gabakal sang ilang paracetamol. Sabay lo mag-self-medicate. Ginakampanya sang CHO ang pagpakonsulta sa Bacolod Respiratory Outpatient Center agud mag-test sang libre para masiguro nga hilway sa virus. Sa vaccination centers naman, talalupang doon ang pagdamo sa mga tawo nga luyag magpabakuna. Ang ining Iloy, binula na nga na-delayed sa second dose. Apang sang nabatian ang pagtaas ng kaso, naghingagaw man patublok. Kadto na di sila ka mapabakon. Ay, hindi sila kagwa kon mang travel. Panugyan sa vaccination team, hindi na magduha-duha samtang bastanting supply sa bakuna sa syudad. Sa baso nga kung maghubas ang tubig, dapat madugang ka naman liwat kay para magbakod pag ang immune system. Samtang, matapos ginanunsyo kahapon, kanselado ng biyahe sa mga fast craft Bacolod, Iloilo City, vice versa. Una naging pahayag ni MBCCI CEO Frank Carbon, nga bangod magamay man ang pasahero nga nagatabok. Ginpakamaayos ang operator sa mag-untat biyahe anay. Iniman kuno ang ilabulig sa LGU agun mapaiway ang pagsakas ng kaso. Parayon naman ang biyahe sang Roro sa Dumangas Port. Upod, Kirinil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.